Sa number 7, former Bacolod Congressman John Orola nagpaatag nga hindi siya magbiya sa kay Bacolod City Mayor Ivelo Lunardia, pero sunusan ay kongresista wala siya sang plano magpadalagan bilang gobernador, pero may mga partido nga nagapabatsyag sa iya. Yaring report. Wala sa plano ni Anay Bacolod Congressman John Orola nga magpapili bilang gobernador sa Negros Occidental, pero handom niya nga mapauswag ang probinsya kag i-introduce ang iban nga industriya. Suno sa iya, hindi dapat magsalig sa sugar industry, shipping kag maritime industry ang iya luyag nga ipalapnagon sa probinsya pati na ang turismo. Ang inikuno nga mga industriya ang mag-complement sa sugar industry sa Negros. Importante man kuno nga may maayong working relationship ang leader sa Negros Occidental kag Bacolod City. Sa iya pagsili nga luyag niya nga mag-isa ang Bacolod kag Negros Occidental, iya ginpatag nga wala ini nagakasayuran nga magabiya siya sa alkalde sa Bacolod. Daw wala man na nagabuya man ano, hindi man na pwede magbuya kay number one, ang amo nga handom sang upod kami ni Mayor Bing sa mga pagplano sa Bacolod, na focus lang kami sa Bacolod, no. So daw wala gid kami sang sili nga may ginangot nga programa upod sang Negros. Siguro may araman pero daw magamay nga mga gamay mga minor lang bala nga mga plano. But if we can have a good coordination, good working relationship, siguro matuman ang ina nga handom. Masako na siya sa paglibot sa mga banwa kang syudad sa Negros Occidental kag nagahatag sang inputs sa mga LGU kung paano pag ginapauswag ang ilang trade and tourism. Wala man sa kunusong opisyal nga partido pero may mga nagapabatsag na kuno subong. Iya man paatag nga ang One Orola Daily nga isa ka Facebook page nga nagatibong sa iya ang indi gikan sa iya nga kampo. To how nga Facebook page nga ikaw ang gina-introduce, is that from your camp? No, ay nakibot man gani ako nga may ara ako sina nga page, no. Nga wala man ko sina litrato ko tuod. Yes. Kag siguro sa paglagan ko sa congressman pa siguro ako. No, te nakibot ako nga ara na subong ang kwan. Ang may nagapadala sa akon sa mga sa mga messages man nga expressing their support. Sa pamangkot kung bala ano ang makapadesisyon sa iya nga magpapili, inilang ang mga tinaga nga yagin buyan. I just leave it to the Lord, leave it to God, no? Because God will enlighten me if it is time for me to get into the political arena. But as you know, at my age, no, nagaedad naman kita, so ginatanaw ta lang ang aton nga strength kanda. Pero ako may makitaan ko gani nga isa ka tahong nga direksyon kag daw nagakusog man ako. Dugang pa niya, nagakadapat nga ibalik ang kasadya kag prosperidad sa Negros.